Exist to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippines Standard Time 52 minutos nakaligas attack ng alas 6 sa liwat mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas, mayong gabi Western Visayas. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Yari naman ang inyo sa nga palatunturan Action Firing Line. Nag-aabi-abi sa inyo alas 7 tubdo balas sa 9 sang gabi dari lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod 684 sa Lilisuan sa inyo sinitag sa kamanga radio. Bago nga tingog ang inyo sa nadubatian sa silinga pala tuntunan. No? Yari kita sa pizza 30 sang Hunyo sa nasiling tara mga ka-aksyon. Una ining pagpangalagad naton sa siling makabigta prime time kag commentary program sa Action Radio Bacolod. Aksyon Firing Line. Kung baga sa mga bagay pang ginabalay mga ka-aksyon, yari kita sa panugod pa lamang. Yari kita sa una pa lamang hugada kag pag-arangka. Aksyon Firing Line. Ang inyong ka-aksyon sa tubang sang mahiwagang mikropono, Aksyon Marlon Hedvaya, kamay pang updan ninyo kami mga ka-aksyon sa sunod sang masulosobra 2 ka oras sa paghanot naton sa mga balita, issue, komentaryo, on the spot reports nga posible malabayan sa ato sa mga aksyon unit reporters. Aksyon Firing Line. Sa mga suki naton nga mga ka-aksyon da, nga naga-upod kag naga-suporta sa hindi lamang mga matahom nga dramas, kundi pati na sa mga programa nga nagadala sang balita tinuig kag delikada mano nga waya nagabiya sa DYZ Action Radio Bacolod ang ato sa mga suod gid nga mga ka-aksyon. Dumduman ko sang ginatuwag pa lamang nga Banat Radio, no, ang DYZ. May mga kilala ako iyang waya halin-halin mo. Di pwede maliso ang dial sang ilang sa nga radio kung tingwaan mo nga lisuon. Aksyon Firing Line. Amo nang pasalamatan naton sa mga suki ginaton nga mga ka-aksyon. Sang una wala pa social media, radio pa lang, wala pa sang una cellphone, no? Radio pa lang ya. AM, FM nga radio. Damo na kita sang kilala subong gani ang iba naga-igod-igod na lang mo, no? Bangod man sang ilang sining edad bla. Amo na silang mga hindi gid magpaliso sa nasilin tara suking-sukigid sa Action Radio Bacolod. Aksyon Firing Line. Antes ta mga ka-aksyon paghahanuton ang mga nagabaga nga mga balita, ibanoon nato na importante ri, no? Antes ang ato sa mga talalupangdon nga mga balita diri kita sa sitwasyon sang panahon kay kaina, antes na magpungko diri sa aton sa nga trono, siyempre nagluli-li man kita sa sitwasyon sa aton sa panahon kay base kung may mga ka-aksyon kita balang plano pa nga maglagaw kag magrandade sa syudad sa Bacolod kag pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental. Para nga temprano pa magkapreparar ka mo base kung nalangalangon bala ka mo kung ara ka mo sa mahawan-hawan nga lugar kag uay ka mo sa dalaganan nga pasilungan. Ang gwa nyo sa di maka-aksyon basang-basa ginang lawas nyo daw. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Kapunta sa mga tanion si Aksyon Gani Republika, lakat sang panahon mga ka-aksyon, aksyon gan,
Mayong gabi, please kabin. Action Mar, mayong gabi. Oh. Mayong gabi sa aton firing line. First time ni nga mamati ta sa imo pagdala sang action firing line. No? Bao na daw mahuya mantang ara ka na ba? Are. Sige. Are ang aton nga hapon nga version, no. Naubdi naton sini nga alas 4 sa Pag-asa. Ang low pressure area nagaantad din sa distansya sa 130 kilometros ang kalayuan sa namin na sidlangan northeast sang hinatuan Surigao del Sur. Ari siya sa coordinates nato 9.2 degrees north latitude 127.2 degrees east. Nag-apekto ini sa Kabisayan kag Mindanao. Ang idulot niya magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran nagapabilin nga generally fair weather. May pag-uum-guum lang ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. Pag-updan ang lang ini siya sang naligwin nga mga pagulan o kung pag panaguob tuga ini sang localized thunderstorms, no. Diri sa Luzon kag sa Kabisayan, lakip na kita diri sa western seaboard sang Kabisayan. Nagapabilin nga ari kita sa mahinay hasta sa kasarangan lamang. Nga huyop sang hangin magahalin ini direksyon na bagatnan na sidangan pakadto na bagatnan o kung southeast to south aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros kagang kondisyon sang aton kadagatan nagapabilin nga ara sa kasarangan ng pagdulod-apya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos ini ang aton wave height 1.2 to 2.6 meters ang aton nga astronomical tide. Kag alas 6:30 sini nga gabi, no, dugay-dugay tapos na gani alas 6:30 ang aton nga taob 1.01 metro kag ang hunas magabalos alas 2:46 karon sa kagahon punto 17 ang kanabawon kag alas 6 sini nga hapon nagtunod si haring adlaw. Magabutlak naman ini sa alas 5:24 buwas sa aga, no. Kag ang aton temperatura nagahamboy 25 hasta 31 degrees Celsius o 87 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. So ini siya nga low pressure area daw malayo ni siya nga maghimo isa ka tropical depression, no. Ini siya nga weather disturbance. Sa maabot nga 24 oras, no, Action Mar. Kag ang iyang epekto ini ari lang sa kasarangan hasta nga madamol nga pag-ulan sa Caraga kag Eastern Visayas, no. Ang mahinay hasta sa may kasarangan hasta sa may tinion nga madamol man nga pagbunok sang pag-ulan mabatyagan sa kabugusan sang sentral sang Kabisayan kag sa iban nga bahin sang Mindanao. So sa nga kondisyon ang lapta-lapta nga pagbaha kag halin sa ulan nga pagkatiphag sang duta ay laban-laban nga amon ini ang mga lugar nga highly o kon very highly susceptible nga may na identify na siya nga hazard maps, no, kag sa mga lugar nga may signifikante nga antecedent o kon may istorya na bla nga pagbaha, no. So amo ning aton weather advisory number 1 kag ang tropical cyclone threat naton for week 1 May 10 to June 5 malayo ang tsansa low pressure area. Ang isa ka low pressure area ara nasa proximity sang Taiwan kag sa week 2 June 6 to June 12 ang LPA3 hindi man gyapon maka-apekto ni siya ari siya South China Sea. So libre pakita sini nga mga binulan o kung masunod nga mga inadlaw. Action Mar. Sige, Action John. Action Gun. Oo. Salamat kay Action Gun. Okay, welcome. DYEZ Action Radio sa Bacolod Weather Update. Lakat sang panahon nabatian naton aksyon na gani Republika halin sa PDMPD, no, ang Provincial Disaster
Management Program Division, may LPA. Pero good news lang, nabatian ta bagulang sa kay aksyon na gani, layong tsansa, no, nga mangin isa siya ka typhoon, layong tsansa nga magtigbaliw blasa. Amo ning ginapangamoyo ta perme, nga basta gani may LPA, kabay nga hasta lang siya sa LPA, no? Kaya ang bagyo nga nagasunod diri sa aton, ang gaumpisa perme sa LPA, no? Kabay pangaway isang bagyo magasulod sa bulan sang Hunyo. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Kaya mo na, temprano may ideya kamo, maihibalo kamo, kag sa mga plano na nga magbiyahe sa mga gabi, o kung buwas man nga adlaw, at least makasiling kamo nga do okay ang tiyempo sa mga, no? Mayara kamo sang palahinandigan, kung tiyempo ang paghahambalan. Action firing line. Las 7, 2 Action Radio Philippines Standard Time. Kung mayara kita sang dunod delayed gawa sa ato sa nga pagtumukern dito tumukern no. Kay bag-o pala nga pangalagad naton lah. Kamo na lang bala pasensya na kay amanti ang naandan ta mga action pang hapon nga programa mo, no? So diri kita sa panggab-ina nga hugada. Action firing line. Ano ba lang mga nagabaga, nagabalik ng song, mga balita nga dapat natin sa nga pagatutukan. Una sa balita. Una sa aksyon. Unahon ta magka-aksyon sa balita lokal ho. Sa balita lokal, ang sunad sang Bacolod gin tayog sang balita, angot din sa pagbuno ang subo-subo dire kay patay gid, no? Pagbuno ini sa isa ka minor de edad, tinayog bangod una bes. Ang krimen nagluntad ini sa compound or sa grounds sa opisina sang aton sa gobyerno. Action firing line. Ang ginahamtangan sang New Government Center bla, ang NGC. Ang NGC ano bala diri sa Bacolod daw, isa sang lugar nga masabi ginadugukan sang ginatos kag kun kaysa gani kun mayara sa aktibidad, mayara sang anuman nga kahiwatan, ginaamag sang linibo ka mga tao na may man lagawan ang NGC o galing kung nakataya diri makaksyon ng seguridad kag ang kahiluwayan sa mga nagalagaw lain ng istorya na, no? Makaapekto gina makaksyon sa mga mahilig maglibot-libot ka magpaliwaliwa dira sa may NGC. Action firing line. Ang palanuk, ang palamatinan, kag ang panulukan sa makaludnon subong, nakasentro sa number 1, muno ko, seguridad, kag pagsulundan sa NGC. Sa kung ano naman ka tanda daring ato sa kapulisan sa pag-imbestigar sang saring kaso ni, kung ano ka id-id para maresolbar ang kaso, kag mahatagan sang hostisya ang pamilya sining biktima ni, nakita ko na sunan ang laragway sang biktima, nakita mo ni ang picture bla, may picture nga kita ko sa Facebook, may itsura pa ning bata ni, no? Makin mo 15 anyos, sa 15 anyos grade 8 student mga ka-aksyon, tikon basihan taning istorya, may ara pa sang basiling kita masibod-sibod nga hugada ni, kay ang ginatudlo nga suspetsado subong ara priso sa sildada sang police station 4 napasakaan naman gana isang kasong murder mo. Todo ang lungo, todo ang panghiwala niya sa siring krimen. Action firing line. Ang panindugan niya nga hindi kuya nagbuno to sa biktima, galing kay ang report kadabaton ta may ara sang gin-check ang cellphone sang saring suspetsado, may mensahe nga nakita no? Chat message sing ginatuwag sa iya saring cellphone, o pakarunan tanabla, sa bahin naman sa ato sa kapulisan, nagagwa diri sa inisal nga investigasyon nila nga ang pila sini ka mga kaupdanan sang biktima amo ang nagatudlo sa iya nga naghimo sang krimen. Action firing line. Kaya mo nga daw mabudlay para sa iya lusutan ang ining akusasyon nga ginahaboy sa iya. Ari pang isa diri katalulupang dono, ang biktima sa nasilin na 15 anyos ang pangidaron,
taga Purok 4, Barangay 41 diri sa Bacolod City, ginbuno sa atubang sa NGC, sa ground sa NGC. Ang ginalantaw diri nga motibo maka-aksyon, inaway na naman sang duwa ka grupo. Action firing line. Ang ilinaway ni sang mga pamatan-on blane, kung diri sa Bacolod, kung balikan ta ang ato mga tinuig nga grabe tuya ang gamo perme nga nagaluntad sa grupo sa mga pamatan-on mo. Grabe tuya kasingki ang ginamo labi na gid sa tion sang kahaponanon inang magbuhi bla sa ila sa klase. Dumduman nyo de. Ti ako huben-huben pa ko ni, high school plan ko ni, 1900s paglabot sa 2000 pasaka, ara pagyapon mag-aksyon. Uso to kabay sa unang ginatawag nga fraternity, ang mga gangs ni mag-aksyon. Ang kalabanan sa nasilintara ara sa eskulahan. Ang tanay dara hindi gid malikawan ang gakatabo sa masami nga kada buhi sa eskulahan, ina ko naga-eskwela. May ara ko damo kilala sa unang ang mga miyembro sang fraternity or gangs, why gani naga-eskwela, ang iban drop sa klase, bangod sa sining ginatawag nga barkada. Action firing line. Why taga siling nga atong involvado sa sining kinagamo sa NGC, amo-amo ni sila. Ginabalikan ko lang ang senaryo sang nagliligad nga mga tinuig nga nag-uso pa ni. No, ining ginato ang term gani sa iban di riot, no? No klaim mamatian kun riot, no? Ako magamit na lang ko ilinaway na lang no? Ilinaway na lang. Ang kakatabo sa una pagbuhi sa mga eskulahan sa mga bulutuan ga binantayan na sila. Pagsugata ay sus tinapungulay, kinagamo, habuyanay bato, ang pinakamanala dira makaksyon kon kaisa. Bagod nagadangat tina sa anay. May tiruhay pa gani sa una mo. Kundi injan target, so sa una injan target to. Kung hindi injan target ang iban, daw nag-class na gani to. Gamit bet ya pusil mo. Action firing line. Anong natabo sa Bacolod mga ka-aksyon? Di man ta makasiling nga nagbalik ang amos nga sitwasyon. Ibalaon ta mga ka-aksyon dugay-dugay ang labing ulihing investigasyon sa aton sa matulad halindra sa NGC. Man may aran na sang puso mo, di ba? Puso guard sa NGC. O galing kay kung magasiling kita New Government Center, NGC, tuman man kalapad ang espasyo na sa likod gani mga ka-aksyon. May ato na itong lapad pang lugar nga medyo madulom-dulom pang area, di ba? Ano gid ka dalom sang motibo sang sining krimen nga naglabot sa punto nga ang minor de edad ya bunon gid kag napatay gid. Action firing line. Ang suspetsado nga subong preso dira sa may istasyon sang pulis, siya gidayhan ang may kahimuan sini. Siya lang ayhan ang nag-iisahanon nga naghimo sini o kon basi may ara sang iban pa nga nagpuli buno sining biktima nga ti biktima kung maglantaw kita mag-aksyon ti makaluluoy o nga mayara siya sang upod man nga iban to galing kay gamo na way na mabalaan bla kung sinong upod mo sinong kontra mo. Action firing line. Ang sakit diri sa pamilya sang biktima kay ginbawian gisang kabuhi ining minor de edad. Action firing line. Karon standby ka ba kay ang officer in charge sang OIC Chief of Police sang Police Station 4, siya Police Lieutenant Ricky Cayaw, makuhaan ta sang iya sa nga ulihin nga investigasyon plus ang aton sa nga patrol dugay-dugay with Action Alvin Grava i-presentar niya ko nanong side no sang pamilya sa ning biktima ni. Duwa lang gali sila magutod ni, no? Ang utod sang victim na istorya ni Action Alvin Grava pamatiang taduga-duga. Action firing line. Kagkunta ni ang sabahin sang NGC man, no kung anong plano nila na parang hindi na ni masulit ang insidente ang nalundan. Subong NGC, la 7 diyan sang tagda sang gabi ni. Piho ko damo na sa nagalalagaw daw. Action firing line.
Yung iban niya daw, ay naman nila na pinsar na, importante makahaklo sila sa mabugnaw nga hangin da. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano pa ba sa nga balita sa bayan sang lokal sa Bacolod City Hall, ang pamuno sang puso nga si Guara nagklaro nga ang iya sa pagbiya sa pwesto ang wala sang kahilabtanan sa insidente sang pagbuno sa NGC grounds kagabi. Action firing line. Nag-timing lang guro niya, no? May plano gimang guro si Guara iya nga magbiya na, no? Kay manti managsulod na gid man ang bag-ong administrasyon. Action firing line. Samtang ordinansa nga naga-require, naga-obligar sa mga PDL ang persons deprived of liberty, ginaobligar sila sang COVID testing antes i-remit sa BJMP facility. Aprobado na sa ikatatlo kag pinal nga pagbasa. Action firing line. Sa bahin naman sang Commission on Election kon COMELEC nga balita, mga dapat bantayan kag ipatuman may kaangtanan sa nakaligad nga eleksyon. Abi nyo, tapos na mga isyuhan na nakaligad nga May 9, 2022 nga eleksyon, why pa? Action firing line. Dari sa Negros Occidental, kamustahon naton kung tanan bala nga mga manunudlo nga nagserbe na kaligad nga piniliay, nakabato na sila sang kayuhan nila. Ang honoraria nga ginatawag ti ang iban to temprano pa to nabaton. Pero kbalo ka mo, nga may ara sang iban nga nag-overtime, no? Nga pwede sila makabaton sang additional honorarium o kon additional benefits. Action firing line. Ibalaon taman mga ka-aksyon, ang mga kandidato PRD man kon daog nga nagsumiter sang kagastuhanan nakaligad nga eleksyon. Ining ginatawag nga SOSI, ang Statement of Contributions and Expenditures. Pila kag sinuna ang nakasumiter. Action firing line. Subong gabi, ang mga COMELEC Provincial Supervisors ara sa sudad sang Iloilo. Mayara sila sang ginatawag nga exit conference. Nga man exit kay June 8 mabiya na ni sila, no? Mabalik na sila sa ila sinigin halinan nga probinsya SPC punta June 8 subong May 30. Wow. May walo na lang kaadlaw. Walo na lang kaadlaw ang ila sini nga pagpangalagad. Action firing line. Ting atong sining acting provincial COMELEC supervisor diri sa Negros Occidental, si Attorney Roberto Salazar, na istorya ko sa mga gabi, ara gid siya katambong sa exit conference dira sa may Iloilo. Aber, unay hunon tanong-dugay ko na ano ang agenda nga istoryahan nila na. Action firing line. Ining pagsumiter sang susi mga ka-aksyon, perdi man akong daog dapat sumiter nisla. No? Kilalahon tabi kon sinong pinakadamo, pinakadako, gasto. Kag pwede taman makilala kung may ara gid man. Nga kandidato, nga way gid ya, gin gasto, misingko. Action firing line. May ara ni Blaway. Ang sabat ko posible, kay nga man, nagligad nga mga election mga ka-aksyon, ti dara magita assign sa provincial COMELEC nga talatapan mo. May isa to mga ka-aksyon ka kandidato nga nagpapili provincial board member dara sa may una nga distrito sa Negros Occidental. Nagpapili siya galing kay way man to sa kontra. Pero dapat gid niya magsumiter siya sang susi. So sa nakita namon ang porma sang gin-fill upan niya nga susi, damo sang nakita namon nga none. Ang iban, 0. Sa gasto, abi nyo, pilang ginmutang niya? 0. Action firing line. As in, missing ko way sa gasto mo. Pwede malanggalin ano? Siyempre huwag ka kontra, magasto ka ba? Action firing line. Ato ni baloon mga ka-aksyon nagadugay live dari sa aksyon na firing line Attorney Roberto Salazar sa ato sa nga pagpangalagad. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
Ano pagid ang ginabantayan kon na balita ko balik mga kaaksyon ng ato sa nga hambalan? May ara sang nalutos nga mayoralty candidate sa banwasang San Enrique. Nga napilian ko ng San Enrique ni. Kaya mo ning lugar diri sa Negros Occidental nga ang abanse sang nagdaog nga kandidato sa pagka-alkalde makaaksyon pulo lang yan. Pulo lang ganyan kabuto ang isa ding abanse. Ang enkwentro na incumbent Mayor Gelson Tobillera kag Napoleon Delfinado Jr. Tinagdaog diri si Tobillera sa abanse nga pulo lang gidya. Hindi malikawan ang mga supporters nila sinin amo naga sinumpakilay ya amo ya ang nagabi ng tayanay kadaga pinamangkutanay kag naga bulig inganyo man sa napierdi nga kandidato nga dapat mag-file sa election protest para mabalaan gidla no kon bala amo gina resulta sang nakaligad nga eleksyon. Action firing line. Sang Mayo 24 nga pagpanumpa ni Tobillera kay Governor Lacsondra sa may Kapitolyo, dumduman ko ni siya ni mismo mo nagsiling, nga amo pa lang to nga time may ara na sa sang ideya nga ang kampo sang piyak nga panguntra niya kay Delfinado magapasaka sang complaint, magapasaka sang reklamo sa bahin sang korte. Action firing line. Nagtingwa bang tatani nga magkakuha sang bisan contact number na lang no para nga magpakiagutan ta bala si Delfinado pero sad to say nga why kita makatigayon diri no pero sa piyag gabahin gin labot naman si Tobillera no nestorya to sa mga gabi magka-aksyon nag-ayo sa galing nga kon pwede recorded na lang no kay hindi sa pwede magkapagabi no sige dugay-dugay play talan ato sa nga recorded interview sa kay re-elected Mayor Gelson Tobillera sa banwasang San Enrique. Dugay-dugay lang sa ato sa maka-aksyon partikular dara sa may San Enrique. Standby. Action firing line. Ano pagid mga ka-aksyon ang iba naton sa mga balita sa bahin sang nasyonal. Ang sa nasyonal nga balitang estudyante, balitang edukasyon. Action firing line. Ang DepEd may dako diri nga paglaom nga taran-taran nga eskwelahan sa bugos nga Pilipinas magkapatigayon na sang face-to-face nga klase. Pagabot sa ning bulan sang Hunyo, bisan ara pagyapon nagapanikadika nagalili gyapon sa aton si COVID-19. Action firing line. Amo ning pasalig amo ning hambal ni Education Secretary Leonor Briones nga Negrosanon man. Ambal ni Briones ang mga regional offices dapat maghimo sang kaugalingon nga mga approaches kag modalities sandig sa assessment sang DOH, sang Department of Health kag sang local governments sila sinitag sa tagsa ka mga lugar. Action firing line. Ambot silingon sa simple lang kung na alang pagkagmay gamay pa nga peligro. Dapat may panaming nga piho-piho. Ini anay pagpiliton medyo hinay-hinay lang anay. Basta piho kag sigurado. Action firing line. Ti sa petsa nga Mayo 26, nagligad lang nga Webes. May masobra na 34,000 o kung 73% na ni. Sa mga public schools ang nagpalayag sang kahandaan. Kung sa mga Boy Scout ka Girl Scout mga ka-aksyon, laging handa. Handang-handa ng iban para sa face-to-face na klase Action firing line. Ang sabahin naman sa nga private schools, siling sa DepEd, ila ginapanugyan nga magpatigayon sang ginatawag nga in-person classes. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines Standard Time, 20 minutos nakaligad sa takna nga las 7 sa iluhan tara maka-aksyon. Ang aton sa mga balita unahon tani sa bansang lokal. Pagkaronan ko lang ni ang palabyan ko ni karon ang
standby sa mga mahilig sa patag sa ganampang. Sa mga mahilig sa basketball. Action firing line. Palabyan talang karon kay ang basketball diri sa Pilipinas mga ka-aksyon. No? Damo sang damo man sang nahilig sini mo, no? Unaon ko na pastar ining tuman ka tanalupang don nga hitabo diri sa Bacolod. Sa nasiling tara diri inin nakataya ang seguridad sa Bacolod don di lamang sa mga nagalagaw dira sa NGC. Ano man oras kagahon man, gabi man, basta seguridad kag kahiluwayan ang aton sa nga paghahambalan sang publiko dapat gid naton nga hatagan isang temprano pang kasulbaran. Damo gid ya pwede mapiktuhan di. Ining nagluntad nga kinagamo mga ka-aksyon, may nagasiling nga riot, may tinaga nga riot, pero may taning mabatian sa mga silda lang. Sa mga silda, sa prisuhan. Kung grabe bing balbalanay kag hanutay da sa riot sa sulod sa silda, ang isa may kapatay gini. Diri sa Bacolod kaina sang kaagahon mga ka-aksyon. Gindula na ring curfew diri sa Bacolod. Nagligad lang pagwa ni Mayor Bing Linardia ang yesterday executive order, pero unahon ta reaksyon naan si Action Alvin, okay? Before sa kay Lieutenant Kaya ora na sa way pa man. Sige, unahon ta reaksyon naan si Action Alvin Grava kay na-interview niya ang utod, no? Sang sining minor de edad nga ginabuno kag napatay sa may New Government Center NGC kaina lamang sang kaagahon. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Nagapuli ni ang biktima dara sa may Purok 4 sa barangay 41 syudad sang Bacolod. Dara na ba lapit lang na ba sa area sang sang Station 6 kung di ka magsala barangay 41 na Action Alvin. Action Alvin, mayong gabi sa report, please kabihin. Sa pihak sang Kasubo, Action Marlon, nagalaom sa gihapon ining pamilya Torres nga mapasaka na gid ining kaso murder batok diri sa suspect nga si Joribel Datulaita 21 anyos sini matapos nga ginpatay sini ang ila sini nga himata nga si Yeshua John Torres 15 anyos ang Purok 4 Barangay 41 diri sa siyudad sa Bacolod agud sa handom nga matagaan gid sa hustisya ang kamatayon sini. Now na istorya ta Action na Marlon ining si Reynaldo Torres. Amo ni ang magulang sang biktima kay man duha lang ni sila Action Marlon nga magautod. Ang kamagulangan ining si Reynaldo nga nagaubraman kag ang iya sini nga manghod nga si Yeshua. Actually Action Marlon grade 7 siya. Grade 7. Yes sir, grade 7 student sang Bacolod City High School. Kag moving tani sa grade 8 sa Surusaya sa pihak nga pasaway ang iya sining manghod mabuot naman nga utod Aksyon na Marlon kag mapinalanggaon man sa iya sining nga Iloy, although hindi man malikawan nga may pagka sa pamatasan kaangay sining 15 anyos medyo agresibo pati ara gyapon na magkadungol sa iya. Dugang pagidiri ni Reynaldo antes ang natabo diri nga insidente. Actually nagkadto pa ni sa iya subong man sa iya sining nga Iloy naglisensya bala Aksyon na Marlon kaya na plano tani sining nga biktima mabakal sang ice cream sa NGC kay man ang lugar Aksyon na Marlon diri sa Barangay 41 may gamay dira nga alagyan padulong sa may New Government Center pero ang agyan mo antes ka makasulod o kung makakadto sa New Government Center amo ni ang Malbar Cubay sa Barangay Villamonte
Kag ang natabo diri ang ining biktima upod niya ang iya sining mga abyan, mga amigo abi taga barangay kun taga Purok Malbarcubay sa Villamonte, may ara man taga Sunrise sa Takuling, amo ni ang gin lisensya abi sang sining biktima. And ang lugar aksyon na Marlon sa diin sa iya nga nagapati diri si Reynaldo sa posibilidad pa lang basi na salan lang ang iya sining manghud bangud in the sunod sa iya basi hindi bala target ang hindi target sang mga suspect ang iya sining manghud sa baylo basin bala nga may lain abi nga target ang ining suspect ugaling kay may mga upod sa aksyon na Marlon amuning na bunan ang iya sining manghud pero sunod sa iya way man record sa barangay ang iya sining manghud kag wala pagid kun wala man na imbolbar sa iban pa nga ginagamo ang iya sini nga manghud. Okay, Ren? Yes, sir. Naglisensya ni ang victim, siya lang isa sang nagbiya, siya sa isa nga balayo kung ginsugat siya sa mga barkada niya. Siya lang aksyon na Marlon, naglisensya, sunod sa iyang mabakal sa ice cream. Pero naibalawan din iya nga nakaupod manggali ang iya sining mga abyan. Posible may nagtabo lang sa iya sa ulunahan o kung sa piyak ka lugar ang mga barkada niya. Ni alas Ven nga naglisensya ining victim ni? Naglakat sa sunod sa iya temprano pa aksyon na Marlon mga alas 6 pasado. Ba wala sa ti ang insidente na tabo kagahon na labig-labig posibleng panagalagaw nila ni. Aksyon Marlon natabo ang insidente alas 7:30 kagabi. Sang gabi. Yes, sir. Okay. Oo. Mga isa ka oras, sobra isa ka oras abi, nga natabo ang ini nga incident kung natabo ang pagbuno sa iya after nga naglisensya. Kay man ang nagpadulong ko kita dito sa lugar action Marlon. Ang Purok 4 Barangay 41 tupad lang ini sang barangay hall. Sang barangay 41. Pero sa kilid sini action na Marlon amo ni ang may alagyan pakadto sa Purok Sunrise. Ang Purok Sunrise ara na ya sa area naman sa barangay Takuling. Kung padulong ka naman sa east nga direksyon, makita mo man, maagyan mo man ang Purok Malbarcubay antes ka makalabot sa highway sa may ginatawag nila circumferential road tubang sina amo mismo ang New Government Center. Ben? Yes, sir. Di tala pag-mention ang ngalan sang victim. Yes, sir, no? Oo, Okay. noted action na Marlon. Anong palayag sa kwan sang auto diya? Ari ang pahayag ni Reynaldo. May po doon sa sila mga amigo, yung madilig naman sila. Hindi man sa Hindi, madilig po, diba? Sari-sari man sila may yari, mali sa Malbar, may matas Sunrise, mga amigo, yung bla. So sila tong grupo nga naglakad dito. Oo, sila to urong grupo nga nagdakat dito. Pero may mani siling biya nga may kontrang utod mo or na Wala man sir, wala man sa kontra sila. may kontra no? Wala man. Doon na sa siguro ba sila? Kasi nasalaan lang siya. O kasi may iban yung grupo nga akik sa iya. Akik sa iban nga grupo nga. Siya na po po. Siya nokpan. Siya nokpan. So mo man ang pagbuhan niya. Anong kuhan ka ron? Kapila mo ning manghod ini si iban. Siya na siya nga pangalang mga dito. Duwalay ko nga mga ito. Anong grade na siya? Sir? Anong eskwela pa niya? Eskwela pa na sir. Sa din? Sa City High. City High. Anong grade na niya? Grade 7. Mag-grade 8 na gani. Grade 8 ako tani. Ayun. Pero kung ilaragway ka ang iniimos nga manghod, ikaw bilang magulang, paano ilaragway ang imos nga manghod, sir? Ilaragway, minsan na sa... I-describe ang imo nga manghod. Ano pagkatingala mo sa iya kay Yeshua? Ang naman sir ay buot man, alam. Isoy man sir ay. Kasi dungol man mo, hindi man mamati sa wayan. Doon na siya. Pero kay mama mo yan, pamati man siya. Di pamati man sa sir kaysa sir. Pwede, anong ano ang nabadya ka personal siya natabo nga pagkapatay sa iya? Sakit sir eh, hindi mo galing kapati nga tumatabo siya. Nagbakal lang sa ice cream daan. Siya ko, hindi mo ko kapati. Nga tumatabo siya eh.
Wala ako pa to ka, ano, sir. May kutukahag to, sir. Basta sila nga sa likod ka na, sir. Sa likod. Sa likod. Pero ba itanong pang manghod mo sa autopsy? Oo, ipadala ko sa autopsy. Active sa siya, Si, kaya para mga kailan, kaso gulong nagbunot siya, sir. So, kamuya, desidido gid mo nga pa i-file ang kaso mo sa iya. Sa kon, sir, desidido ko kailan, kaso nagbunot. As si mama, desidido man guro nga mag-file kaso. Siyempre, ang muna ito natabo sa mga ulto, napatay din, sir. Pero anong aksyon na Marlon, no? Kabahin gid lamang asang pahayag diri, no? Ni Reynaldo muning magulang sa Pero biktima. kakadto sa Lavin sa Police Station 4, nakita nila ning ginakop nga suspect. Yes, aksyon na Marlon, kagina, nagpadulong siya, nakita niyang ginakop nga suspect, sunod sa iya, ning suspect 21 anyos abi, sunod sa iya, ti anong mainumang hud niya, nag-umpisa pagid lamang kay 15 years old abi, sunod sa iya, pero timakon mo na nga ang lawas abi sang tag-bunuo ko na sang suspect, kumpara mo lawas ang manghud niya, ti kagamay gid lamang aksyon na Marlon, and at the same time, ti suno gani man sa iya halos kung lantaw bisan sa tapunguloy gani o kung sa inaway wala gid sang ikasarang ang iya sini nga manghod aksyon na Marlon. Ang kaupdanan sang ining victim ni na istorya man sang pamilya labi na ning utod ning si Reynaldo Torres kay base aksyon Vin may ara sang masugid bla kag kun may nabiluan sila kung ano gid natabo. Wala action Marlon kay ang concentration sining mag-Iloy ang Iloy abis ang victim kagang ining si Reynaldo concentration nila sa karon ang pakadto pagkarigi paglakat sa mga dokumento bala para sa autopsy sa iya sini sa bangkay sang iya sini nga manghod at the same time action na Marlon ang iban pa nga mga papeles wala na sila so far pa nga naka-istorya so pero magluwas lang sa mga pulis. Ngayon subong Ven ang bangkay sang victim. Para sa Del Lourdes funeral parlor aksyon na Marlon kaga na talana nga base buwas nga adlaw sunod sila kayo mo ng mga dokumento ginalakat nila makuha sila sa permit para o kung dokumento pa para sa ginatawag nila nga autopsy. Sangwa si Ven hustisya gid gali nang ginapanawagan sang pamilya ni. Yes sir, sakto na aksyon na Marlon amo ginapangayo o ginapangabay abi mismo sa pamilya. Kagapati sila nga nasalaan lang ang victim base kung lain tong ponteriya sa mga nagbirato. Sakto na aksyon na Marlon basin lain ba na ang punteriya sa nagbuno aksyon Mar kay man ang bisan gani sa pagpati sini nga magulang kay way man record gani sa barangay mo way man reklamo nga nang gamo ang iya sini nga utod magluwas lang nga mahilig lang magupod sa iya sini nga mga amigo. Amo lang ang tinaga nga term nga gin-quote and quote nga dungo lang kay bisan hindi gusto sang utod sini nga mag-upod galing kay tikisa gaupod sa iya sini nga mga apyan. Gani man sa mention mo Action Alvin nga time sang natabong insidente mo amo giniyo La City Media ti mga mo nga oras Action Vin damo diragalagaw sa NGC mo sigurado ko nga may mga nakakita ginaksyon Vin kung paano natabo ning krimen kag basi ang iban bla na hadlok lang pabutyag sang ila sa rinibaluan. Correct, sakto na aksyon na Marlon. In fact, may witness naman kitaan ang mga kapulisan sa idalom sang police station number 4. In fact, sunog gani diri kay Police Lieutenant Griki Kayaw, amo mismo ang nagtudlo kuntiin ang whereabout o kuntiin ini tago ining suspect action mark. Yes, Action Vin. Sige no, kay sa ato sa nga pagbalik katinguan ta nga maistorya ang OIC Chief of Police ang Police Station 4 kay tutukan tani bala ang ining chat message nga nabasahan nila halin sa cellphone sang sining suspect ni kon basihan tani Action Vin do nagapakita nga may ara gid siya sang kang tanang skrimente. Yes, isa pa na. Amo ni depende o kung nagadepende ni karon sa mga kapulisan naman sa idalom sa police station number 4 hasta sa pinaka-latest investigation. Sige Ben.
Report gikan sa patrol ini si Aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action firing line. Salamat Aksyon Alvin Grava amo nang side sang pamilya sang biktima ti amo nang panawagan nila hustisya kag ginpasaka nagiba ng kaso nga murder o galing way gyapon nag-ako ang suspitsado diri nga ara subong priso sa selda sang Police Station 4. Action firing line. 36 minutos nakaligad sa takna nga alas 7. Action Radio Philippine Standard Time. Tinguan ta ba na? No? Si Police Lieutenant Grigi Kayaw ara na sa aksyon an. Sige o sige. Unay hunon ta na lang kay parang at least ngintayo yun ang ato sa nga presentation. Kay may mga talalupang doon rin development no? May ara sang nakita rin message sa cellphone sang sining suspitsado ni ibaloon ta ko na ano ni ang dalagan sa investigasyon sa aton sini nga mga kapulisan. Action firing line. Alas 7:37 sa aton sa nga linya ang Deputy Chief of Police sa Police Station 4, siya Police Lieutenant Grigi Kayaw. Sir Kayaw, mayong gabi sa Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Hello sir, good evening. Yes, mayong gabi sa lawat kag salamat sa time diri ginhatag sa Action Radio Bacolod. Ining kaso sir nga pagpatay sa minor de edad dira sa grounds sang NGC, ano ang latest sa inyo sa nga investigasyon Sir Kayaw? So far sir, ang atong kaso regarding sa minor nga biktima kagabi sir, na file ka na ang kaso ng murder. Okay. Sa kay Judge. Kay sa prosecutor, ang ato niya prosecutor amo si Prosecutor Albert Arlis. Napasaka ini sa mga hapon. Yes sir. Okay, ang suspitsado sir padayon nga nagahibutig sang akusasyon batog sa iya. Pero ikompormar ko lang sir ang report nga may ara kamo sa nakitaan nga chat message sa cellphone sa suspect. Pwede mo ma-elaborate ni sir? It's a bali kagabi, pag-abot sa Station 4. Okay. In-check sa ating investigador ang iyang cellphone. Dito nakita nga may chat message sa ilang group chat nga nagahambal siya nga diin na kamo, nakabuno na kami isa sa ila. Oh. Okay, diin na kamo, nakabuno na kami isa sa ila. Oo. Oo, sir. But sa lingon, sir, the posibilidad nga may mga kaupdanan pa rin suspect ni. Bali, sir, sabi sa ato nga witness, siya lang yun niya isa ang kagabi nga na buno sa biktima. Okay. Oo. So, may grupo siya, pero waya silang nagbulig pangamot? Yes, sir. Bali, di sa ato nga mga witnesses, wala iya sang kumpanyo ni ang suspect. Kaya, siya lang isa kung nga nagsunod sa biktima pag nagbuno. Okay. Since nga, by the way sir, nadakpan nyo ni siya kung voluntaryo nga nagsungka ining suspect? Bali, sir, gina-identify niya sa isa na ka-witness kasi nakita siya nga sa likod siyang NGC. Bali, gintadlo niya siya sa ato ni witness, amo niya siya nga gindakop ta sa. Okay. Since nga gindakop nyo ni ang suspect, sir, sa inyo sa nga pagpisa-pisa sa iya, until now, sa subong nga oras, wala gid sa gapon nagako sa krimen. Wala sir, super. I-phobia na niya sa court sir na ang iya nga side man sir. So sa amon niya sir, ikuan man sa kuan may mga witnesses ta sir nga especially ang witness ta upod mismo sa biktima kag ang duha ka witness ta nga ara man sila kaduan sang during sang ginimo niya. Why man sa siya sa ginhingadlan, iba nga ngalan, naging tudlo yang amoto nagbuno? Why man? Wala sir, wala man siya may ginambal kung sino, wala man siya may kuan, wala man basta wala lang niya na ako ang ginimo niya ang nahimo nga insidente kagabi. Okay. May ara na kamo initial nga investigation sir kung ano ang pinakamotibo gini magluwas abi sa gawa nga report subong nga away sa duha ka grupo? Amo lang din sir ang motibo nila sir kay may mga previous combo man sila sir nga gahambal sa ilang group chat nga ma-risk back kami. So
may gunat ng duha ka grupo gali ni. Yes, sir. Kung naman sihan ta. Bali daw balos-balos pa rin sir ang ilang sitwasyon na sir na kung sino makatsamba naman sa piyak na grupo. Amo ni kagabi, amo ni isa ka minor de edad na tsambahan gid nila. Sir, ano ni ang grupo nila man? Kay isang una uso ang ginatawag nga fraternity. May mga gangs. Ining grupo nila ano naman, sila na nagtukod ni sa monitoring nyo? Hindi sa among sir daw sa group chat lang ni sir mo na daw friend lang nila mga friends ang ilang nga kilala. Basta nga mag-meet up basta sa may NGC. May kaugalingon gali sila nga GC. Oo, may araw sila. So, kumbaga, daw ako baga ma-i-add ka na sa mo man nga friend para maging friend mo man ang iyong friend. Kagdara sa kagandi sir ang akong mga upod ni sa atin nga grupo sa mga sang suspect kami ibang kami mga barangay sir mo. Okay. Lang sila na kilitan na sa area. Pero gali sir ang influensya sa nga social media. Posible ay sir nga pati sa GC naga pinahugay sila? Why ko idea sir, wala kami nakakuha sa nila nga quantity, hindi na sila makakonect ko sa GC sa piazza mo. Okay. Ang krimen na tabo sa ground sang NGC. Anong plastada, Sir Rosary? May araayhan kamo sang pwede ma-suggest di kung plano para nga at least malikawan na nga masulit pa ng insidente, sir? Ang kuwan na sumong sir, i-implement naman ang curfew for minor 10 to 4 p.m. na sir, AM. I-implement na strict implementation pa naman sir dayon ang ating kinalangga sa city nag-direct sa amon hindi kita subong paghalingan sa pulis. May ginugment ka nga mga pulis halin sa iba niya unit sang BCPO sir. Umpisa sa mga gabi. Yes sir. Okay. Sige. Kabay pa sir, hindi malawigan maklaruhan ining kaso kaya ang isa naman hindi ginapaabot kung nabalasin o ang tutuod nga naghahimo sang krimen bangod grabing panginwala sa ring suspect. Police Lieutenant Greky Kayaw, sir. Thank you sa time. Ginatag na rin sa Action Radio Bacolod. Sige sir, thank you. Mayong gabi. Action Firing Line. May mga suggestion ang kapulisan, no? Labi na kay Police Lieutenant Greky Kayaw, dapat gidman nga aman, pero teho, ang ginahimo gali subong sang pila ka grupo nagatukod sila sang kaugalingon nga grupo nila pagi sa group chat kung GC ang ginatuwag niho. Dason na motobla, may posibilidad gadra sa GC nagasinuyaay sila, nagahinabuyanay sila sang mga tinaga kag naga pinahugay tinaglabutan na gino. Action Firing Line. Ina kon amo gyud duha ka grupo nga ginasiling nga mayara na sang gunat kag mayara sang sinuyaay. Hulaton tare ang investigasyon sang kapulisan kay ang latest sa mga hapon napasaka ng kaso nga murder. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 7:44 Action Radio Philippines Standard Time. This portion is brought to you by Okay, dalita nayo sa pag-acknowledge sa mga gabonitor sa ato sa nga live stream. No? Okay. Melvin Peñafiel, good PM. Joshua Christopher Vilas, good evening. Ni W.T. Olarte, good evening. Si GSM Sparks, Hinebra Adams, okay, good evening. Action Marlon, comment lang ko sa atubang Balagay Sano City, daw damo naman rugby boys daw. Sige ipalapot ni sa ato sa mga kapulisan kay ining rugby boys ni isa man ni sa kana problema, mga kabataan kalabanan minor de edad na prote kon mabastante ganit ayo halaka yop sa rugby din ang nakilala tawo. Kabay pa nga matagaan na kasulbaran sa ato sa mga kapulisan kag base kon masuggest ta ba no ini nga problema sa mga lokal ka opisyal nato sa syudad. Nilda Realista Perdi Gueros, mayong kami Action Marlon, salamat gid. Selbeth, good evening Action Marlon no? Franklin Tiloheo, okay, Marilo Travilla Katinoy,
Toto Tatan, good evening Action Mar. Where na si Action Brian? Nagbalo bakasyon lang, ano? Leia Younger Esquivel, good evening Action Marlon. Angela gayon dato Castillo, good PM, monitor lang ko sa Bag-o nga anchor sang firing line from Banga Tutong, Uno, Barangay Phyllis. Salamat Angela. Roming Estrabon, Hidalanga. Mayong gabi, Roming Hidalanga, Barangay Talaban, Himamaylan City, Gamonitor Subong. Salamat gid. Yvonne Boyser, good evening. Axel Marlon, good evening. Belated happy birthday sa imo Dan sharing. Salamat gid. Diana Perez, good evening. Marlon, okay. Dennis Richard Timor Roma, Elvira Gilogo, Angela Liarte, kayon dato, Action Mar, watching live, Banga Tutong, Barangay Filisa. Jose Mong Caldorilla, good evening. Action Mar, avid listener sa Action halin pa sa programa. Johnny Tango, 4 a.m. to 6 a.m. Anchor by Gio Sacramento up now. Monitor from Minalbagan, God bless. Okay. Sige. Diding Alojamiento. Milan Oligo, Tamyaw, Ma'am Vanessa, Star, Kagdok Mat Mayo, Jinky Dialagdon. Noel Marca, Alex Monteza, Joshua Bia. Hello, Joshua. Althea Kim Mariman. Milan Oligo, salamat. Okay, Bane Cafe. Tamyaw ko, Randy Torbilla, sang Ermelinda Homes. Aman Silingan, thank you, more power. Jun Limar, Vinco, pa-shout out, family Vinco, Kaglagribas. Elizabeth Gamala, keep safe, God bless, more power, ARB. Edi Laos, good evening, Aksomar. Aray lang kami gihapon ni Nanay Isabel, gamonitor dari sa may Victoria City. Salamat, kid. Okay, Ana Sinuro, mayang gabi, Aksomarlon. Belated happy birthday. Salamat. Georgia Gargasiran. Di lang ba, ubo ka na yan. Rochelle Fulgencio Susana, good evening, Ana Sinuro. Familia Sinuro. Pilar Reyes, mayang gabi, gamonitor gid. Sumong dari sa may Villa Claridad, La Carlota City. Si John Ray, mayang gabi. Ana Sinuro, Familia Scario sa Purok. Paglaom sa Binalbagan, mayong gabi. Ana Sinuro, mayong gabi. Jovi Monaris, Alne Faustor, mayong gabi. Action Farming Line, shout out Akon Family, Faustor, kag Jaco Salim, Inventor, watching live, Bagroy Ilog. Virgie Olpinda, good evening, more power, God bless and your family. Aksomar, Ricky Soriano, okay. Aksomar, monitor ko niya sa Barangay Mandalagan, Purok Prutas. Okay, Sofia Angel Tanalyon, kay Papa Salvador Tanalyon, kag Mama Arlene Villalobos, watching live from Pontevedra with love. Kurt Nathaniel de la Torre. Aksomar, monitor, Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Pelton Lipura, monitor lang ko ni Purok Sabis, Barangay Villamonte. Salamat kid, God bless. Kenneth Asupan Prado, grit ko lang Kanday Heidi, Michael Sandro, gabamati gid sila. Edi Tuleko, Action Marlon, Purok Fortaleza, Barangay Mansilingan. Okay, Jaime Gloria, watching from Hong Kong, Magallanes Ninfa. Action Marlon, belated happy birthday. Salamat gid, Michael. Okay. Si, dari. Babaw. Michael Cordero family, Sol Cordero, sa Kabangkalan City, Homalumina. Jessica Melindres, Axomar, Mati Langmi, Hermelinda Mansilingan, Ana Sinuro Araman, Toto Tatan, Mar dapat may 24 hours nga pulis ara sa GC. Amo tong sa Jesta, no? Nga sugod subong may pulis nag-standby dara sa may NGC. Thank you. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account Kunin.
imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay Time 5 minutos nakaligad sa atak ng alas 8 dirita anayho. May TC alkaline nga vitamin C. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa Fearless comments. Action firing line. 7 minutos nakaligad sa atak ng alas 8 sa nga bakahin. Check tarang detalye sa nga balita halin sa Bacolod City Hall. Ano ni natimingan lang ini o kon kay damo sang natingala nga ang anay Chief of Police no ngati nagserbi malawig-lawig nga mga tinuig bilang pamuno sang Public Order and Safety Office ang ginatuwag nga puso bla dara sa New Government Center may mga puso guard na mga kaaksyon. Natabuan lang ini nga ang puso head dara nga si former Chief Guara nag-resign subong adlaw Mayo 30 ho. Isa ka adlaw matapos sa tabuang insidente nga pagbuno patay sa minor de edad. Action Radio City Hall Report. Iban pagid nga mga balita halin sa Bacolod City Hall sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale, ayang gabi, please come in. Action Mar nagayhom kag naga-utoy-utoy sa pagkadlaw si Poso Head no kag anay BCPO Director si Celestino Guara. Ini matapos nga nagwang ang information nga ginangot no ining incident nga tabo kagabi sa pagbuno patay si Saka minor de edad dira sa may NGC grounds nga bangod sa allegedly ang mga insidente nag-resign ini sa pwesto Action Mar. So, paglaro dali ni Sir Guara, nga temprano pa siya nga nag-process sa isang resignation. Dated May 11, 2022, nag-process sa mga clearances, sa mga dokumento, kag according to Action Mar, may benefits na sige nakuha Action Mar matapos nag-resign ini bilang executive assistant kag nagaserbeng Poso Head diri sa Masyilad sa Bacolod. Pero ang iya sila Action Mar nga effectivity sa resignation was pangadlaw mag-take effect no May 31 2022. So according kay Sir Guara, bisan pila pa Action Mar ka mang individual ang magkalamatay, wala siya nadlok nga hindi mag-resign mula sa pwesto. Pag according sa iya may mga posto man niya no nga naka-standby, nagabantay dira sa palibot sa Bacolod Government Center sa tubangan sa likod kag mayara man sang CCTV dira sa area Action Mar. So amo to ang pagklaro ni Sir Guara nga hindi connected sa stabbing incident kagabi dira sa may NGC grounds. Ang iya sini nga pag-resign kay una
ginahalungan no sa Guara Action Maria siningay kayong lawas bangod sa karon na under medication no ang anay BCPO director sa siyudad sa Bacolod Action Marlon. Ano pamatayan nato na si Executive Assistant Celestino Guara. Di ba sir, isang last ka pa yung sir nag-resign? Sang May 11. Nag-resign ko kay because sa health ko, nagapabulong ko. And ang effectivity gani sir, sana sir? Ang effectivity, buwas. Buwas? Di siyempre, pero nangayaman ko para ma-process mo mga clearance mo eh. Pero natapos na yung mga clearances mo sir? Oo, tapos na. Tapos na ko yan, mga clearance mo. Oo. Nakuha ko na gani, iban ko yan. Mga benefits. So, ang clarification diri sir is wala kayo nag-resign bangod sa incident kagabi? Oo, hindi ko gabi siya nadlo pa to. May pinatanay, wala ko nadlock na. Saling ko sa pulis. Saling ko sa pulis. Bisan 50 pa ang batayad daw, hindi ko mag-resign nga. Bakit ginaya pa sa akon? Pero dila sa NGC, sir, di ba may CCTV na sir fronting sa lugar sa incident? May arara. May CCTV room na sa babaw. Pero ang lugar, sir, possibly na-capture to ayan gabi. Oo, ay ko idea. Ay ko idea. Ito nakatuman ng pulis to, ay ko idea. Marna batian no si Executive Assistant Celestino Guara no so liwat buwas nga adlaw amo pala niya ma-take effect ang iyang sininga resignation pero early ang pag-submit ni Action Mar dated May 11, 2022. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall approved na on third and final reading ang ordinance nga gin-author ni Bacolod Councilor Al Victor Espino ang ini sa pag-require sa mga person deprived of liberty ako na PDL nga kinahanglan na until sila Action Mar i-commit o i-remit sa mga BJMP facility diri sa Marshall sa Bacolod dapat negative sila sa COVID-19. So nga ginapatuman naman Action Mar diri sa Bacolod City ang ining health protocol especially sa nga nag-start ang COVID-19 pandemic kumbaga daw gin-institutionalize gin-incorporate Action Mar no ang ining policy based gidya sa ordinansa dili sa may siyudad sa Bacolod. According kay Councilor Espino, duwa dili ang BJMP facility sa Bacolod City dira sa area sang Barangay Singong Airport ag dito sa may area sang Barangay Handumanan So sa tion Action Mar nga mag-positive sa COVID-19 ang PDL, so hindi sila automatic or marimit nila yon sa presuhan no sa BJMP facility kundi kinahanglan gid nila nga magpaydalom sa quarantine period tubtob nga makarecover sila sa COVID-19 virus. According kay Espino, pwede ang antigen test para dasig ang resulta sa COVID testing. Pwede man RT-PCR test Action Mar pero kung antigen test libre nga matanyag sang LGU sa siyudad sa Bacolod paagi man sa Bacolod City Health Office. Hindi pa ni Action Mar gilayon nga ma-take effect ang ordinansa bangod na state diri sa duha ka pahinang ordinansa nga kinahanglan pa niya sang 15 dias ka publication sa local newspaper and at the time dayon nga mapatuman ini diri sa may siyudad sang Bacolod. Pamatian naton si Councilor Al Victor Espino ang author sang sini nga proposed ordinance. Persons deprived of liberty, no? These are PDLs that are being confined sa aton ng mga Bacolod Jail, Penology and Management ng mga facilities. We have 2 BJMP facilities and that is one in Handumanan and the other one at the Bacolod City Police Office, no? Ang kinatuyo sa tong ordinansa nga prior to commitment no sang sini nga mga PDLs dapat ma-undergo sila sang COVID-19 testing para ma-isolate sila, matagan sila sang lugar nga gina-designate man sa BJMP kung diin mabutang ang ini nga mga positive COVID positive nga mga PDLs. So anti sila gina-commit ni ara naman na sila nga daan sang gina-undergo nga testing dira sa physical check-up dira sa aton nga City Health Office. So i-incorporate lang ang pag-administer man sang COVID-19 tests sa ini nga mga PDLs. Bali RT-PCR niya or antigen pwede lang? Antigen na siya, antigen swab. Oo. Pero hindi niya cover kung presohon ka pa lang sa mga police station ng mga custodial facility. Actually, that is a different thing. Kung ara sila they are, and the term I think is detention, no? Detention facilities which are located
all police officers sa atong syudad may ara ini sa facility nga kung pwede ma-confine sila sa sila mga detention facilities prior to processing sa ilang commitment sa BJLP. Ang si Councilor Alvaro Espino ang author sa proposed ordinance kag siya ning nagaserbe bilang chairman no sa Committee on Police Matter, Peace and Security sa may sanggulang panglungsod Action Mar. So isa ini sa mga ordinansa ni Espino Action Mar nga nahingagaw no pasara sa third kay final reading ante sa man nga mag-change no or ang next nga City Council diri sa may siyudad sa Bacolod. So kailan nakuha man natin sa reaksyon nila si Sir Dennis Pelmang, spokesman sa Bitao, na nagpa-reaksyon man na sige-sige ang pagtrabaho sa mga traffic enforcers diri sa mga siyudad sa Bacolod, contrary sa gina-claim kag based man sa official Facebook page ni Mayor-elect Aldi Benitez nga may bangko ng mga traffic enforcers nga wala na nag-duty. Pero kung basehan naton ang palayag sang spokesman sa Bitao, nagasiga si Mar nga sa nga trabaho kag base according sa iya natabuan lang nga dito sa area ni Benitez dual gid lamang dito ang na-deploy nga mga traffic enforcer Action Mar nga kung basehan naton ang post Action Mar ganyat sang damo nga mga positibo nga reaksyon nga apisar no nga mag-change ang administration sige-sige ining duha sa pagtrabaho bisan na magligwat ang administrasyon ag naghatag sa assurance si Benitez nga sige-sige sila sa pagtrabaho under sang Benitez administration Action Mar. According kay Sir Perma sang Bitao, may mga attendance nga ginapermahan ini mga traffic enforcers nga nag-duty sa kada adlaw ang may man sa mga monitoring nga ginapatigayon ang mga supervisor Action Mar kung diin man no na-assign diri sa may siyudad sang Bacolod. Update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Salamat Action Dale, mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Medyo nag-home si Puso Head Celestino Guara. Kaya ang balyaway pa natabo na ang kinagamodra sa grounds ng NGC. May 11 pala nag-submit na kuya sa akon sining resignation letter. Action firing line. Natabuan kag na timingan lang no? Ang pag-question o galing sang publiko sa mga tao hindi gina malikawan kay ang tawab lang nag-timing gid man tuod. No? Natabo ang insidente kagabi. No? Nagwa ang balita nga resign si Guara subong nga adlaw pero May 11 ya nag-sumiter na sa resignation. Action firing line. Kabay pa nga mayara sang jutay nga pagligwat kon seguridad ang paghambalan na dara sa New Government Center kon NGC na kaligtaan ta pamangkot gina sa kay Police Lieutenant Kayaw ba no kon mayara sila sang ginhimo nga pag-check sang recorded CCTV dira sa NGC kay ang CCTV damo sa mga krimen nga nahatagan na isang kasulbaran mo. Action firing line. Kung mayara gid man sang CCTV nga na record dira sa ground sa palibot sang NGC piho ko nga makabulig ni paathag sang sining pamangkot kon bala ang nadakpan nga suspetsado siya gid ang nagpangamot sa maghimo sang krimen. Action firing line. Ikaw makita dara sa CCTV, ang CCTV bodlay inaiya balibaran. Action firing line. Alas 8:18 na Action Radio Philippine Standard Time. Isingit ko ning balita mga action kay man sa Negros Occidental kung basihan tang ginatawag nga election protest, wagid man san tunog nga lugar diri, banwa or syudad, magluwas sa syudad sa Bacolod. Ang syudad sa Bacolod, balaan naman sa halos kalabanan nga may election protest, nga ginpasaka ang kampo ni outgoing Mayor Bing Leonardia, agud to nga questionon ang resulta sa eleksyon, may 3 to ka punto, nga gin-cite nila sila sa ring protest. Pero outside Bacolod, sa ibang nga mga lugar, mga ka-aksyon, may isa pagid gali ka election
protest ang ginpasaka. Action firing line. Ang ginatumod na rin mga aksyon among banwa sang San Enrique. Kay pagkatapos ang eleksyon, sang nabalaan ang resulta mga kaaksyon sa kandidato sa pagka-alkalde, ang una nga nagsulod dayon sa pensar sang kadamaan, di man tanan. Nga may ara gid sang eleksyon protest nga matabo nimo. Kay nga aman pulo lang ang abanse. Pulo lang ang abanse. Ang banwa sang San Enrique, isa sang may jutay nga kadamuon sang mga butante, no? Si incumbent Mayor Gelson Tobeliara may ara sang boto nga nakuha nagligad 8,182. Ang kasumpong siri nga former mayor man dira sa may banwa, si Delfinado, Napoleon Delfinado Jr. nakakuha sa 8,172. Pulo lang abanse ni Tobeliara. Sa ato sa nga interview subong nga hapon kung subong nga kasisidmon kay Tobeliara, ginkumpirmarya, no? Nga may gin-file, may gin-pasaka gin man nga election protest sa bayan sang Regional Trial Court sa sudad sang Bago. Action firing line. Pabatian ta ato sa nga interview kay San Enrique Mayor Gelson Tobeliara. Yes, na-receive ko sang last Tuesday, I think, ang ilang protest, 18 ka ballot boxes. May mga ground silang ginbutang nila sa ilang protest for the judge to determine if there is a weight sa ilang mga allegation. Kay kabalo ka, may certification manakualin sa mga teachers nga mga board of election kan ba share sa kwan bala sa board of election sa school bala nga wala man sang mga record sila so far nga may complaint sa mga watcher during the election period. So ang ilagin na protestahan, ang problema lang kay it's a mere allegations. Ang ilang blatter was done after na sang May 11, I think May 10 in the afternoon. Hindi lang na ako maisip kikuha na siya mo, clustered person. Hindi na kayo usually sa RTC na sila file. Bago sa under kay Judge RCS. Balo ka, you cannot fool the machine. Kay kabalo ka, sling ko na ang machine is 99.94% accurate. So, dubudlay naman na ini mo i-contest na. Nayo paro sing una nga panahon ang nag-appreciate sing balot ang mga maestra. Right now, ang appreciate sing balot is the mas. So, sa tanan nagapalamati, kabalo ka sometimes, duwa man lang kaklase kuno ang politiko mo during the election ang nagdaog ang dinayaan ti balo ka wala man pero may nag-aako nga politiko nga naperdi siya. Very seldom we can that's why sometimes normal naman kay this is already my 6th term of office. Nakaprotesta sa akon I think 3 times na siguro during that term of office na akon. So, kung sa kuwan pa daw na normal na natin sa banwa, sindikya mo mahilig sa protesta. Ikido amo na diya, basta mabansyan, gamay ka, bulo ka dari ang bansyan na kisa, tag 20, tag 18, tag 20, tag 110, muna na, kagaling kay isang last 2 terms na kon, bansi ko sa kontra ko by thousands na mo. Kaya ang first term ko to by succession to sa being a vice mayor. So, position ako last election was my first election. This is the second election. So, taga San Enrique, we will wait sang procedure normal man lang na. Sang aton kontra nga makapa-air man sila sa ila side. Walo ka kista ang aton mga supporter amon ang kabalo kita nga it's a futile move. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang incumbent kag re-elected mayor sang San Enrique, Gelson Tobeliara, usog gali sila tuya ang election protest kada tapos piniliay mo. Tiambal ni Tobeliara kung balikan ko aksyon marlon isip-isipon ko ikatatlo na ding election protest sa akon. Ulaton tare kay ang desisyon sa bayan sang korte ang
question galing naton de san o ni patagaan sa kasolbaran, binulan, tinuig, o kung base malabutan na naman eleksyon. Action Firing Line. Pilipinas pa ya. Yan nga bahin na dala sa aton sa kaalwan. Sa Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Okay, balikan ta rin atos rin mga nagpadala dugang nga mensahe sa atos rin pagpangalagad. Okay, dalita na sa babaw-babaw. Sige, halinan ta kay Inaho. Alright. Sige. Okay, Jovi Munares. Haraman si Alni Faustor, may gabi action firing line. Shout out lang ko, akon family. Faustor kaga Hako Salim, Inventor, watching live, Bagroy Ilog. Virgie Olpenda, good PM, more power, and God bless sa iyo sa nga family. Salamat kid, Ricky Soriano, may gabi. Monitor lang dari sa may barangay, Mandalagan, Protas. Okay. Sohia Angel Tanalion, good evening kay Papa Salvador. Tanalion, kag Mama Ardin Villalobos, watching live from Pontevedra with love. Salamat. Kurt Nathaniel Adelatore, good evening Action Mar, monitor Purok Dulunan. Hacienda Guba, Central Maaw. Salamat kid. Pilton Lipura, Action Mar, monitor lang ko din sa Purok Sabis, Barangay Villamonte. Salamat kid. Kenneth Asupan Prado, mayong kabi Action Radio, great ko lang. Kanday Heidi, may Michael Sandro, nga pamati gid sila. Okay, Edi Toliko, monitor lang sa Marlon, Purok Fortaleza, Barangay Bansilingan. Salamat gid. Gloria Jaime, watching from Hong Kong. Ninfa Magallanes, belated happy birthday. Salamat Ninfa. Michael Cordero, good evening Sol Cordero sa Cabancalan City. Homalumina, mayong gabi. Ana Sinuro, okay. Jessica Melindres, good evening Mar, mati lang mi Hermininda Bansilingan. Okay, salamat gid. Toto Tatan, good PMR, dapat 24 hours ang pulis ara sa NGC. Dapat lang, no? We pray, Akso Marlon, for our safety. God bless. Salamat, Ana. Merle Gonzaga. Good evening, Mar. God bless. Okay. MGS Candido. Hildore. Mayong good evening, Akson Mar. Okay. Good evening, Akson Mar. Palpak ang hambal ni Guara. Ang iya nga mga benefit lang niya sa city. Ang ginahikutar niya, pero ang security sa mga tao sa NGC kung gabi palpak. Oh, hala. Palpak ko, no? Halin kay Tuto Tatan. Ana Sinuro Lesring. Salamat, Jing Kinialag doon. Mayong gabi, Akson Mar. Mayong kaibilang kay Mr. Arthur Jeff Villasor. Pwede sa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar Alma Oligon, Mikey Montilla, Ana Sinuro kay sa tarantaran kong family sa Barangay Pandanon DSB. Salamat, Gid. From Arizona, USA. Thank you. Balikan to na gadway. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gid kami diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin. Ang balita, maka-aksyon sa bahin sang Commission on Election. Sige lang, pabasan tere, boss action hotline kay ara subong nagatambong sa ginatawag nga exit conference. Ang ato sa nga acting provincial Comelec supervisor diri sa Negros Occidental nga si Attorney Roberto Salazar. So medyo alang-alang pa kay natubuan nga ara pa siya nagasigi pang ilasiri nga exit conference. Pabosan tani kay ibalaon ta ko narong latest sa iya sa nga talatapan. Action firing line. Ang ginmuno ko kaina o damo kina sang mga nagtutok gin mo. Ang iban daw ay na sang pulo pa misok pa sa hampang sa basketball palabyan tre. Palabyan ta makadali lang ang balita sa patag sang hinampang mandari sa Pilipinas mag-action bantog ang hampang mo. Anong pinakabantog kaning hampang sa Pilipinas de? Isa piko? Di Dula na ng pikos bong. Ibutang tada ang bagsing, di ba? Ang Pilipinas sikat sa patagsang bagsing bagod man, Manny Pacquiao, Pilipinas. Magluwas sa bagsing, huwag na sa iban, basketball. Basketball. Kung may ara humalampang nga Pinoy o kung Pinay, nga nagkampiyon abi sa isa ka competition, hindi sa bagsing, hindi man sa basketball, labi na sa international nga hinampang international competition, inang ginampangan niya sang nagkampiyon nga Filipino player or players, amo na ang sikat nga hampang. Man nagkampiyon mo ang Pinoy or Pinay, galing ti makaligad ang pilagsmana or butang talawig-lawig gid man bi pilakabulan pilakbulan. Nga daw madula naman ang istorya sa hinampang nagkampiyon niya ng Filipino ang weightlifting lalantawan niyo. Hindi matamat nga gadula sa mga angalan ni Hidrin Diaz. Pero di damo man gyapon niya sa nagakuha sa mga advertisement ni Hidrin Diaz. Damlag lang nagkampiyon sa dibla sa natapos nga SEA Games. So wala gyapon ngalan niya. Pero ang kalabanan, amo na niya napiyaranta, kalabanan, ay, daw ice cream tanang nga nagkakatunaw. Action firing line. Gakatunaw ang ngalang sa nagkampiyon nga player. Daw asong nga nagapunaw. Mo ang kamaturan diri sponsod sa Pilipinas kung hinampang ang aton sa paghahambalan mo. Pero kung sa patag sang basketball, ang mga Filipino kung kaysan di man magpaulihi, bisan nubo-nubo lang kung may abilidad. Ang Pinoy sa patagsang basketball ginakuha man kun first five ni bla. Action firing line. May-ari ta di MBPL, may-ari ta PBA. Ang PBA mo ng Philippine Basketball Association, pero ang masamig gid ginafiestahan nga hampang kun basketball ang ato sa nga istoryahan. National Basketball Association o kon NBA. Man sa NBA, direta ni makitaan kag makilalaan ang mga pinakamatanda. Pinaka-abilidaran kag mga kampyon gid nga humalampang sa patagsang basketball sa bilog nga kalibutan mo. Tikon makasulod ka bilang NBA player, ang ginakuno-kuno subong nga posible mangin first Filipino nga makasulod sa NBA si Kai Suto. 7-2. Daw ginapangaluyagan siya sa NBA. Galing kay daw ay man naglusot ngalan niya sa draft, no? Sa bagay, hubin pa naman si Toto kay Suto. Tamo pa na isang balabutan niya. Galing kay kung makasulod ka bilang player sa NBA, bisan pa nga binsoy ka lang,
Ang Binsoy sa ato lang nga tinaga, di mo? Pero ang tutuod sila na bench players ina sila. Ang Binsoy bisan Binsoy ka lang, makasulod ka lang sa NBA. Ang inang mga ginapahampang blas ang ila sa nga coach ngang abanse sang team tagtatlo na balagay kilometro aw. Action firing line. Kinapahampang kala na sang coach ko ang score sa imo sa nga ba team putantabi sobra sa kagatos. Pero ang score sang kontra mo ya, way gani kalabot 40. Action firing line. Dara na mahambang ginatawag nga Binsoy. Pero kung makasulod ka, NBA player, bisan Binsoy lang, milyonaryo automatic ka. Action firing line. Dalar to yang kita on mo. Anong balita angot sa NBA? NBA Finals. Amo ning championship game lang. Sang duha ka mga teams nga una nagkampiyon sa Eastern kag nagkampiyon sa Western. Basta gani finals maka-aksyon diri sa Pilipinas, damo niya nagatutok di. Tricycle driver ka man, ano nga size and driver sa salakyan, mauntat ginaya kang magpungko ya sa kapihan ka maglantaw mo. Sang NBA finals, tiya mga estasyon sang radyo nagapatigayon manina sang blow-by-blow coverage. Ti isa dara ang Aksyon Radio Bacolod. Subong may social media, medyo ang iban nagasalig na lang sa social media. Bantayin nyo biya. Pag game 1 pa lang, o kung base antes pa lamang sang game 1, may ara na sang sirab tanay sang mga fans sang Warriors kag Boston Celtics. Action firing line. Mabasahan mo na da mga kaksyon ang kuno prediction nga mo ning hampang wa. Sali nga si Kwan lang pasuhon na ni Kwan. May ara man na mapakod nga serye 4-0. Kay bakod-bakod katama sang Golden State Warriors. Damo na da sa mga matanda, damo na da sa mga maalam mga kaksyon. Ang iba nagapalam-alam ng galing sa patag sa basketball. Ang nagapakot-pakot kung kaysa may hangkatanay padapustahanay mo, amo na ya only in the Philippines. Ang istorya sa nga sa do or die kaina, grabe kina no, do or die game 7 kay nasang hits. Miami Heat kag Boston Celtics. Grabe ang balbalanay kina mo. Ay iba nagalantaw alabi na mga nagapululusta niyo. Daway niya tanda pulo pamisok ang mata. Action firing line. Ang kubag-kuba sa dughan plus may paaman pa nga kurog-kurog di hamak mo. Ang game 7 ara sa home court kang Miami Heat. Siyempre may home court advantage sila. Ining Heat Miami Heat. Pero bisan may home court advantage mga action, grabe kita kung maginang pag-uda-uda ni Jimmy Butler. Kanday Bam Adebayo, Kyle Lowry, Tyler Hero, Victor Oladipo, iban pa mga humalampang players sang Miami Heat. Gauda-uda man kung paano nila malampot ang abansi sang score sang Boston Celtics mo. Action firing line. Pag-abot sang mga dying seconds mga aksyon kaina, mga sobra 20 segundos ang nabilin. Si Butler tadi, di man iguro pagbasulon sang coach sang Miami Heat si Butler kay number 1 nga star player sang Miami Heat mo. No? Phil Am na da ang coach sang Miami Heat. Kon kita nga mga Pinoy, kita dari sa pungsod Pilipinas, ang kalabanan maapid gid, no? Sa team sang coach nga Filipino-American. Action firing line. Tiya mo to kaina 20 segundos pa lang nalang nabilin, sobra 20 segundos. Ano man si Jimmy Butler nga damo pa kuntani sang pwede pasahan mo, Damo pa tani isang pwede pasahan pero tiniraya ta na gintiraya 3 points. Ang nagabantay siya way gid niya ginlantaw kung ano kataas. No bala si Al Horford sa Boston Celtics 6'9". Although nga way man makabo ni Al Horford, pero may pang alang-alang sa magtira sa 3 points no? Tira ni Butler Macaction, although nag-igo man sa rin kaina, pero
kabus. Action firing line. Naginugyaw to mga fans ang hit, hindi hinugyaw bangod. Nagsulod, naghinugyaw kay kabus. Action firing line. Damo sa mga basketball enthusiast nga nagsiling nga ang balasulon way sa iban kundi si Jimmy Butler. Daog ang Boston Celtics 96-100. Kundi ang mag-enkwentro sa kampiyon ang Boston Celtics sa Eastern Conference. Ang resulta sila maka-aksyon Boston Celtics versus Golden State Warriors. Action firing line. Umpisa game 1 sa Huwebes nga adlaw, Hunyo 2, oras kag bulan kag petsa ina diri sa pungsod sang Pilipinas. Amo ni ang pag-engkwentrohanay no sang pinaka kampiyon no nga team sa bansang NBA sa pungsod Pilipinas. Action firing line. There is Action Radio nagaagda kami sa inyo kay nakagawian na sa Action Radio nga basta gani NBA Finals nagapatagayon kami no sang blow by blow coverage gani bantayan sa game 1. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Alamin. No, sang mga nagpadala dugang nga mensahe matamaton talaga, okay. Si Glenn Dikina Merabi, good PM watching live from Cadiz City, Great Good Family Merabi. Okay, salamat Glenn. Taga Cadiz City, si Inday Christine Menyes Villalobos, Action Mar. Welcome sa Action Firing Line. Salamat sa pag-welcome, Inday Christine. Okay, Ma'am Vanessa Mayo, Action Marlon, happy birthday sa imo, better late than never. Timing gid pagbugtaw ko nagwa ka sa screen ko. Happy Monday. And we're observing Memorial Day here today in USA. Ahay, oo. Kay may mga sako ng shooting sa din sa USA. Sige. God bless all ARB News caster. Cheers. Okay, from Ma'am Vanessa Mayo. Halin diri sa amon ni Doc Matt. Okay, from Rochester, Minnesota. Reynaldo Poderoso, good evening, Action Mar, Action Firing Line, bawi lang ko sa Golden State Warrior. Mayo man pumili si Toto Reynaldo ba? No? Ang tuman ka Liamado man ang pinili niya ho. Pero basi magdemalas ang tira ni Curry bla, kag ni Thompson bla, no? Kag magdebuinas ang balik-balik ni Butler. Jeff Chavez, Action Mar, good evening sa imo watching lang ko di. Green Energy, okay. Smith Goal Bagins, Action Mar, Binsoy man ko. Way kaso, bisan Binsoy, importante player, no? Makasulod sa team. Okay. Kamusta lang ko kay Action Rex? Sige, Jeff. Salamat, Jeff. Si Cathy Ver. Okay, good evening, Action Marlon. Salamat, Gid. Vanessa Mayo, pa-shout out lang ko, Action Mar, sa family ko sa Barangay Tangob. Alvarez, Mercado, kag Hirira. Salamat, Gid. Harindri sa Amon, sa Minnesota State, USA. God bless. Salamat, Gid, sa imo. Salamat. Alright, thank you. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account kunin ang imo account, imo responsibilidad. Account kunin. Sa 9:04 magatakop temporaryo ang ato sa nga pagpangalakad sa unang abulya data sa action firing line sa Lunes nga edisyon Mayo 30 tuig 2022. Iban nga balita nga wala pa naton malabutan, no? Wala ta malabutan tutok sa action firing line kag buwas, no, sa iban pagid nga mga para tuntunan sa Action Radio Bacolod. Action firing line. Action Night Patrol standby magasunod with Action Eric Magbanwa. Ibati ay kita buwas naman sa Action Hotline las 8 tobtob las 9:30 sang aga. Ako naman, Action Marlon Hinovaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio.